Rason nga dra kagin pamtang sila nga pwesto, ti sigurado gid nga mga lawig ang imo sini nga pagserbisyo o pagpanerbihon dira. Aksyon! Kilo ano ng tabuhaw, man iningalan nga ni Press Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles, amo ni sila mga ngalan nga porti man nga nakita nato number one supporter of President BBM, especially during election. And we know for a fact nga ining si audit chairman or commission on audit, kuwa nga chairman nga si Jose Calida, bisan sadtong tiyempo sang nagligad nga administrasyon ni President Rodrigo Duterte, isa ini sa mga ngalan no nga makita mo nga malapit sa Malacañang nga nagserbi gid tudo-tudo nagbulig sa nagligad nga administrasyon. Tinano ginang madalong nga rason diri man ang number one kuno nga reason sa kay Attorney Trixie Cruz Angeles, health reason ang iya sini nga pag resign sa pwesto. Aksyon! Radio! Ambot ang sakay Kalida, do hindi pa klaro gid kung ano exactly ang reason sa iya sini nga pagbiya sa pwesto. Now ang aton man lang siling ko hindi ayhan no nga hindi lang ini bangod sa health reason. Kay kung health reason lang kung i-consider mo, why gani ga isol sa pagpangalagad pagserbida sa bahin sa Malacañang pagbalik panerbihon si former Senate President, former Senator Juan Ponce Enrile, di blayado. Si Juan Ponce Enrile lapit na mag 100 years old ang edad niya. Hindi na gani masyadok bati. Puti ara gyapon ho, katrabaho gyapon bilang bulig sa karon nga administrasyon. Aksyon! Radio! Sino ko araw-araw pa. Ako gani naluoy kung kaisa ni sa kay former senator, former Senate President Juan Ponce Enrile. Kaya edad ni sinido 98 na. O kaya ya pa gani magserbisyo. Ayan pa ini si Attorney Trixie Cruz Angeles. Hindi ayan nga hindi kagwanta sa pressure ini sila. Aksyon! Radio! Kapya kabahin, noted naman ni si Jose Calida, ya. Kasi una, pertining balbalanay kontra siya. Why ganito siya na kuan? Why ganito siya na pukan sa pwesto da? O why gani siya matandog da? Kagway man ni nagabatsyag ya sa kag nagakurog gunano be? Sa iya panerbihon kay Portiman, tested and proven man ang iya sining loyalty to the administration nga da sa nagaserbi. O nga, abi nga nag-resign sila, no? Aksyon! Radio! Kagdating nga lahan, ko namo na sumong sa mga cabinet members, cabinet secretaries, nga nag-resign, well, hindi taman naman question kay ilam na wisdom, ilam na desisyon. Pero tikon ikaw sa President BBM, amo ni mga trusted men and women mo, nga ara sa nagapalibot si muda. Galing, nagligad nga administration to gani, ang mga medyo lawig lang to ya galing, no? Magin butang to gani sila ni former President PRRD to sing una, former President Digong Duterte, nga mga ara gani noted man nga ara sa mga leftist nga grupo. O, di ba? Kita mo sila ni nangin former secretary sa DSWD si Tagiwalo. O, sino pa? Damo pag ito singuna nga araging butang sa dar. Tigaling daw, hindi man to ginaglawig ang hilang nga pagpangalagad. Aksyon! Radio! Kaya daw hindi tiyak sa House President Tigong, daw hindi may pila itong mga policy, daw hindi masawaan noong anay Presidente. Iti siniyaw, nag-resign ini sila ya, ang kayang hilis sa mong klaro, nga daw health reason. Pero sino yan ang ibulos diri? Asang Pangulo? Why gani si una mag-resign si Attorney Harry Roque, no? Kasi una to siya ang ginabombardiyo, tanan na lang iyawan sa eksplikar. Si una po purti man tong isa to. Purti man kahunit sang tinaik kag sang iya sining
kwantong gatsing una, bisa na ano yung issue, masabat to sa attorney Harry Roque mo. Aksyon! Aksyon! Radio! Kaya mong na imo papel da, tikapin pa press secretary, vital ng imo rule, especially sa mga official statement for on behalf of the president, kung may mga kina-question sa imo, Aksyon! Aksyon! Radio! iliayan nga nagmasakit ini, resulta sang iyang nauyatan nga posisyon. Alas 6:46 na. Aksyon! Reports! Second portion! Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, mascara, oh, balik your home, mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, Reports second portion. Pabalik diri sa aton sini nga pagpangalagad. Now, ari ho tandugon ko lang bla kay palawigan tani karon sa action hotline. Ang parte sa problema sa baha. Now, ang good news kay at least nag-meeting ang aton nga mga city officials. No? Of course, ginapamunuan ni Mayor Albi Benitez, Vice Mayor Elcid Pamilyaran, and other government o department of the government diri sa Bacolod City. Nga, relevant gid ni katama for us. Bangod kay tanan kita apektado sa ginatawag nga pagbaha, no? Hindi gid man siya siling nga baha nga nag-aawas si halin sa sapa. Nga nang pariyo sa iban nga mga lugar nga nagaka-flash flood gani mo. Ang aton makita diya kapin pagid within Bacolod City sa pila ka mga barangay, sa pila ka mga dalanon, actually ang baha di istugas ang ginatawag naton nga paggutok sang tubig nga nagaagi sa drainage system kag ang hindi maintindihan kay daw wala sang guluwaan, no? Wala blang guluwaan kay ti remember sang una tong mga gaguluwa nga naobserbahan na sang karon nga administration nga daw ay gatabuay gali ang mga drainage system sang DPWH kag iya sang lokal nga puluhan di sa Bacolod. Action Radio. Tinga ang party sa baha is relevant for us. Mambal kati ano ya kon gabay binahaaw kaysa amon to ay manlabutan way pa pero ang isa diri ka nakita naton nga reason because number one kung nagatrabaho ka, gagawa ka permi, nagaka-stranded ka, gagabasa ka, jutay tupa sang ulan, tagatuhod ng tubi sa pilak mga lugar. Now, isa ini ka dako nga challenge because may na-identify na kuno ha. Amo na yung balita nga nabasahan ko kag nabatian ko sa Action Radio man diri kagabi sa report ni Action Dale kag in-discuss man ni Action Marlon. Kay may aral na 22 ka mga critical areas nga na-identify nga kada ulan, kada baha, amo ni sitwasyon. Action Radio. Now, mas mayo ni kay at least naggintalakay nila. Now, kabay pa nga paagi sa sining nga meeting, no? Kagin patigayon, kagin plastar sang alkalde upod sa mga opisyales lokal diri sa Bacolod, departamento kag ahensya sang gobyerno. Sigurado nga sa palabuton nga Sabado, malakip ini sa report ni Mayor Albi Benitez ang 100 days niya nga pagserbisyo sa Bacolod noon. Action Radio. Ang aton malang diya mo ni, mayo kuno ang sugid, pero mayo gid ang hulid mo. In short, since ka may-ari na sang short-term and long-term solution, kabay pa ini matuman, kay kabalo ko nga ini nga problema hindi malang ni nagtuhaw during this administration sa tutuod lang. Nagligad nga administration ari na ni nga problema and same man nga problema ang ginatubang sa gobyerno. I think amo ni siya ang nami nga solusyon kung may ara short term and long term solution. Kay na balang political will mo ari amo ning mo tao. Pabangkot galing ti may available ta nga pondo nga gamiton da because by 2023 may iba na number 1 ang aton sini nga batunon, no, nga national tax allocation na amo ang pila ka mga consideration da nga dapat ilang taon sang karon nga administration. Action Pero at the end of the day, kung ako maglantaw, konforme ko ni sang imoon sa city nga dapat i-address ni aber anong may mo bisang karon nga administration, especially sa mga nagapatindog sa mga subdivision, mga negosyante ang ginapanghaplakan nila yung mga ginagyan sa mga waterways. Tiding kakita sina bisan hindi ka engineer ka insindi ka kun ang sapa ka ginagyan sa tubig. Once ka kapulan mo na kag simintuhan mo iya, ti ang resultas na mangita sa nanubuan lugar ng tubig. Ano abi ang pinaka malapit nga matabo? Ati baha
Action Reports second portion. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan, May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon, ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
bakal silpon, ini ko pasensya na biri ang atong income, kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basi kaluyan, mangita kan ta ideya nga makasilpon ko. Di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa No, sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, standby na sa masunod nga programa Aksyon Balita Morning Edition with Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Kabato. Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.